Ngayong gabi, mga katulang kay Kristo, yari ka mga intensyones para sa pagsulog natin sa ikatlong nga Domingo sang Quaresma. Para sa kalagdanday Maximino kag Ruelo, offered by Delia Mendote and family. Para sa kalagdanday Fernando Estelita, Mauro Amparo kag Armando, offered by Malan and De La Torre family. Para sa kalagdanday Herminia, Donato, Narciso, Wilfredo, Bernardo kag Dennis, offered by Delia Johnson and family. Thanksgiving is offered for Athena Dara Jewel Billones for passing the examination, offered by Billones family. Thanksgiving is offered to Erin Cuno on her 49th birthday last March 29, offered by Cuno and Trongoy family. Thanksgiving is offered by Judith Tabuyok for all the blessings received and good health. Thanksgiving is offered by Donde Hualdi Sr. on his 59th birthday today, offered by Melinda Hualdi and family. Kato niya mga sponsors, Mr. and Mrs. Elvis Ramos and family, Mr. and Mrs. Jet Likbanin and family, Miss Jean Likbanin and family, Mr. and Mrs. Donde Hualdi Sr. and family, Mr. and Mrs. Efren Nakaya and family, Mr. and Mrs. Esperanza Ancayan and family, kag Mr. and Mrs. Ricky Sayo and family. Ang panahon sa Quaresma nagaagda sa aton sa pag-ako kag paghinulsol sang aton kakulangan kag kasalanan. Apang ang pagkilala nga kita makasasala wala nagadala sa aton sa kasubo, kundi sa kasadya kag paghidait. Ini ang ginapanumdum naton sa sining Domingo sang litari o kon kalipay. Kay kun diin may sala, mas labaw pa ang grasya sang Dios. Makita naton ini sa palanggiran sang duwa ka mag-ulutod sa Ebanghelyo. Nakasala ang manghod sa iya paglayas kag sa pag-uyang sang iya panublion. Apang nakasala man ang magulang sa iya pagkilala sang amay nga daw agalon nga wala nagaulikid sa iya anak. Apang ining duwa ginapalangga kag ginaabi-abi sang amay nga amo ang laragway sang aton langit nun nga amay. Ang aton celebrante amo si Reverend Father John Tadipa. Palihog magtindog ang tanan. Sa
Sa ngalan sa Amay, kasang Anak, kasang Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Mga utod sa sinaikaapat nga Domingo sa panahon sang Kwaresma, aton gina sa ulog ang Litany Sunday nga iya sini counterpart sa panahon sang Adbyento amo ang Gaudete Sunday. Domingo sang pagkalipay. Yari kita sa tunga-tunga sa atong pagpangalakaton sa sining panahon sang Kwaresma. Karagahilapit na ang atong pagsaulog sang piyesta sang Paskwa sang pagkabanhaw. Ganyagod nga mangintakus kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo. Kilalahon kag hinulsulan naton anay ang aton mga sala. Tanan kita. Nagakumpisar ako sa Dios nga makagahom sa tanan. Kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, o sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon dako, kag tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Virgen gihapon, sa tanan nga mga Angeles ka mga santos. Ka sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga makagahom sa tanan. Kag sa napatawad na ang aton mga sala, tutuyan kita niya, padulong sa kabuhi, nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyo kita. O Diyos, sa makatanhaga nga paagi, imo ginpakig-uli ang mga katawan paagi sa iyong bugtong anak, ang mulay katapusan nga pulong, itugot nga mga Kristyano magkalangkag sa piyesta sang Paskwa, sing may buhi nga pagtuo, kaghanda nga tagipusoon. Ginawa pangayo namin ni sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisan sang Espiritu Santo, Dios tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Ang pagbasa gikan sa libro ni Josue. Ang Ginoo nagsiling kay Josue, karon nga adlaw ginkuha ako sa inyo ang kahuluy-an sang inyo pagpaulipon sa Ehipto. Samtang ang mga Israelinhon yara pa sa ila kampamento sa Gilgal sa kapatagan sa palibot sang Jericho. Ginsaulog nila ang Pasko sa gabi sang ika-14 nga adlaw sang bulan. Sa madasonggid nga adlaw, nagkaon sila sa mga patubas sa Kanaan. Sinanlag nga trigo, kag tinapay nga wala sing tapay. Sa tapos sini, naguntat na ang paghulog sing mana, kag wala na sing mana ang mga Israelinhon. Sugod sadto nga tuig, nagkaon sila sa mga patubas sa Kanaan.
Ang pulong sang Dios, Salamat sa Dios. tilawi kag tanawon ninyo kung daw ano kaayo sang Ginoo. Tilawi kag tanawan ninyo kung daw ano kaayo sang Ginoo. Dayawan ko ang Ginoo tungod sang iya mga binuhatan. Kabay nga ang mga ginapigos magpamati kag magkalipay. Ibantala ta ang pagkadako sang Ginoo. Dayawan ta sing tingob ang iyang ngalan. Tilawi kag tanawan ninyo kung daw ano kaayo sang Ginoo. Nagpangamuyo ako sa Ginoo kag ginsabat niya ako. Ginkuha niya ang tanan ko nga mga kahadlok. Ang mga ginapigos nagasalig sa iya kag nagakalipay sila, hindi igit sila mapaslawan. Tilawi kag tanawan ninyo kung daw ano kaayo sang Ginoo. Ang mga makaluluoy nagapanawag sa iya, kag nagasabat siya sa ila. Ginalawas niya sila sa tanan nila nga mga kalalatan. Ang anghel sang Ginoo nagabantay sa tanan nga nagatahod sa iya, kag iya sila ginaluwas sa katalagman. Tilawi kag tanawan ninyo kung daw ano kaayo sang Ginoo. Ang pagbasa gikan sa ikaduha nga sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Korinto. Mga utod, ang bisan sino nga naghiusa kay Kristo, bag-o na siya nga tinuga. Ang daan wala na. Ang tanan bag-o na, itanan ginhimo sang Dios, nga paagi kay Kristo, nanginabyan niya kita, bisan nga sang una, mga kaaway niya kita. Kag daghatag sa aton sang obra, sa paghimo sa iban, nga iyaman mga abyan. Amoy niyang amon mensahe, nga ang Dios nagahimo sang tanan nga mga tao, nga iya mga abyan, paagi kay Kristo. Ang Dios wala mag-isip, sang ila mga sala batok sa ila. Kag naghatag siya sa amon sang mensahe, kung paano niya sila mahimo nga mga abyan. Gani, yari kami karon nagahambal para kay Kristo. Kag subong nga ang Dios gid nagapakiluoy sa inyo paagi sa amon sa ngalan ni Kristo. Nagapakiluoy man kami sa inyo nga pahanugutan ninyo ang Dios sa paghimo sa inyo nga mga abyan niya, bisan nga sang una mga kaaway niya kamo. Si Kristo wala gid sing sala, pero ginpatungod sang Dios sa iya ang aton mga sala. Agod sa aton paghiusa sa iya, maambit naton ang pagkamatarong sang Dios. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palyag magtindog ang tanan. Bayaan ko ining doog kag mapuli ako sa akon amay, kag magasiling ako sa iya, kay nakasala ako batok sa Dios kag batok sa imo. Tungod sa
Iluwas mo kami. Ang Ginoo'y ara sa inyo. Balasahon, gikan sa Santos nga Ebanghelyo, suno kay San Lucas. Himaya sa imo, Ginoo. Madamo nga mga manugsukot sang buhis ka mga maksasala ang nagpalapit sa pagpamati kay Jesus. Ang mga Fariseo ka mga manunudlo sa kasuguan nagkulumuron. Ini nga tawo nagabaton sa mga maksasala kay nakaon pagani upod sa ila. Gani sa Jesus naghambal sa ila sining palaanggiran. May isa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Ang manghod ng siling sa iya amay. Tay, ihatag sa akon ng palanoblion nga naigo sa akon. Gani ginpartida sa kamay sa duha niya ka anak ang iya pagkabutang. Sa tapos sa pila ka adlaw ginbaligya sang manghod ang iya bahin sa pagkabutang kag naglakat nga dala niya ang kwarta. Nagkadto siya sa malayo nga duog sa diin ginuyangan niya ang iya kwarta sa patuya nga pangabuhi. Ginurot niya gasto ang tanan niya nga kwarta. Dayon nagabot ang tama nga tigulutom sa sadto nga duta ka nagpiot ang iya pangabuhi. Gani nagpamugon siya sa isa sa mga pumuluyo sa sadtong duta nga nagpadala sa iya sa uma sa pagsagod sa mga baboy. Buot niya kung tani nga sudlan ang iya tiyan sang bahog sang baboy, pero wala sing may naghatag sini sa iya. Sa ulihi, nakatalupangod siya sang iya kahimtangan ka nagsiling. Ang tanan nga mamumugon sang ako na may pagkaon nga nagasulubra lang. Ako iya daw mapatay na sa kagutom. Mapauli ako kabagasiling sa ako na may. Tay, nakasala ako batok sa Dios kag batok sa imo. Hindi na ako takos nga pagatawgon pa nga imo anak. Kapiga ako nga isa sang imo mga mamumugon. Gani, nagpauli siya sa iya amay. Malayo pa siya sa ilabalay sa makita siya sang iya amay. Ang tagipusuon sang iya amay na punan gid si kaluoy. Ganit dumalagan siya kag ginakos ang iya anak kag ginhalukan. Tay, siling sa anak, nakasala ako batok sa Dios sa batok sa imo. Hindi na ako takos nga pagatawgon pa nga imo anak. Pero ang iya amay nagtawag sang iya mga sulugoon, dali ka mo, dala ninyo diri ang labing malahalon gid nga bayo kag ipasuksok sa iya. Suksuki sang singsing ang iya tudlo sa sapatos ang iya mga tiil. Dayon kuhaan ninyo ang pinatambok na tinday sang baka kag ihawa ini. Kay magahiwat kita sing punisyon ka magkinasadya. Kay ining akon anak na patay, pero karon nabuhi. Natula siya, pero karon nakita na. Kadagsugod sila sa pagkinasadya. Sa piyak ka bahin ng anak ka magulang yadto sa uma. Sa nagapauli siya, kag nagahinampot na sa balay, nabatian niya ang tinukar kag sinaot. Gintawag niya ang isa sa mga sulugoon kag ginpamangkot, may ano diri. Ang sulugoon ay sabat, ang imo utod nagpauli kag si tatay mo nagpaihaw sa natambok ka tinday sang baka. Kay nakapauli siya nga wala man maano. Naakigid ang magulang kag hindi siya magsulod sa balay. Gani ang iya amay nagwa ka nagulo-ulo sa iya nga magsulod. Ginsingganan niya ang iya amay, abi kun ikaw man sa lugar ko, tanawabala sa sulod sa mga tinuig, napakabudlay ako nga daw sulugoon mo, kag bisan ka isa, wala gid ako maglapas ng imo sugo. Ano ginhatag mo sa akon? Wala mo gani ako mahatagi, bisan tinday lang sang kanding, agon magkasadya ako upod sa akon mga abyan. Pero ining anak mo nga nag-uyang sa iyong pagkabutang sa mahigko ang babayi, kada pauli, sa pagpauli niya, giniha mo ang pinatambok katinday sang baka para sa iya. Anak ko, sabat sang amay, ikaw imo yari manpermi sa balay, kang tanan nga akon imo.
Pero dapat kita maghiwat sing punisyon, kamagkalipay, kaya ang imuutod na patay, pero karon nabuhi, nadula siya, pero karon nakita na. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Ginoong Jesucristo. Hinigugma nga mga utod sa sining Domingo sang Litari, ginapoklamar sa aton ang Ebanghelyo na hanungod sa nadula nga anak. Ukod gitawag man ini nga prodigal son. Pero may iban nga nagasiling hindi lang istorya sa nadula nga anak, kundi istorya sa nadula nga mga anak. Kaya ang isa ka anak nadula bangod sa iya pagpatuyang. Pero ang isa man ka anak nadula tungod sa iya kahisa. Parehas lang sila nga malayo ang ila kaangtanan sa ila amay. Ang isa physically and spiritually and morally distant sa iya amay. Kay ginkuha gani ang bahin sa iya pagkabutang kag naglakat gingasto sa patuyang. Ang isaya physically present pero ang iyang balatyagon napuno gali siya sang kaugot kag kahisa. No? Nahisa siya nga wala man siya magpariya sa iya nga manghod. Nadula man. Prodigal son. Huo. Ang tinaga nga prodigal, kung sa English, na kahulugan, prodigious, extravagant. Abot silingon gusto lang, pawala lang. May nagasiling, kung may-ari dire nga gapawala lang, not so much ang bata nga nagwaldas sa pagkabutang nga natuon sa iya. Kundi ang amay nga prodigious o kung prodigal in showing love and compassion. Ginpatawad niya ang iya anak nga nagwaldas sa iya kwarta. Kagkaroon, ginaulu-uluhan man niya, agod nga magsulod ka magkinasadiya ang iya anak nga magulang nga nagkabig sa iya kaugalingon nga daw sulugoon. Nga hindi makahambal tayo, ngayon man tabi sang tinday lang sang kanding kay ma-birthday ko, kung sadya-sadya kami sa mga amigo ko. Ay, tuman lang nga tuman, galing mo kay nablangambal sa mga tigulang. Lantawon buot. Anong sugpo niya? Sa sulod, dukot na. Oo. Kung sa sagwa, buot-buot, gali mo kay sa sulod ka alburuto, no? Sagwa buot, sa sulod, dukot, no? Dito mo niya magulang nga bata, no? Sunggod siya, no? Hindi sa magsulod, hindi sa mag-intra. Ginulu-uluhan siya sa iya amay. Di nagsulod siya, o kung wala natin mabalaan. Kaya wala matapos ang istorya. Asa subong basi, may amo pa na klase, no? Basi inang anak nga permi ka sunggod, kita na, no? Kita na, no? Ang anak nga may isaon, nga permi lang nagapangsumbat, basi kita na ina, no? Hinigugma nga mga utod, hoo. Ang amay is really prodigal in showing love, compassion, and mercy. Kagamo ini ang tagipusoon sang Dios. Handa nga magpatawad sa aton. Sa tunga sang aton kasaypanan. Nadumduman na akong dayon ng istorya, may isa katawo nga nakita niya ang iwi-iwi bala, ara sa pangpang sang suba. Kag daw ginaanod sa tubig, maanod siya bala sa tubig. No? Karon,
ginadabot sang tawo ang iwi-iwi agud nga buligan niya nga hindi maanod asa kad attempt niya nga kuhaon ang iwi-iwi ginatuslok siya, ginakagat siya. Nagahalabok ang iya kamot, sige man gihapon. May tawo nga nakakita sa iya. Sa niya to, nga sagay mo na kabulig, kay ginakagat siya ikaw. Siling isang tawo, the nature of the scorpion is to bite, but the nature of man is to help. Amo ni ang Diyos nga amay. Ayhan kita, mga tampalasan niya nga mga anak. Ayhan kita lo kasubong sining anak nga nagpalayo. Na gusto naton nga kita lang, wala labot ang Diyos. Pero sa gihapon ang Diyos, nagataniyag sang iya paghigugma kag pagpatawad. Handa siya nga magbaton sa gihapon sa aton. Hinigugma nga mga kauturan, katahom sa imahin. Ang bata nagapraktis ang iya script. Mapuli ko ba sa balay, muni ihambal ko kay tatay ho. Pero natara ninyo, pag abot siya sa tubang tatay, wala iya matapos ang iya script. Wala iya masugpon nga, kabiga ako nga isa sa iyong mga sulugoon. Waay, kaya aman, paghambal niya pa lang sa iya nga tatay nga tayo, nakasala ako sa imo, sa batok sa Diyos, sa batok sa imo, hindi na ako takos na pagatagon pa nga imo anak. Ginhakos sa dayon sa iyang nga amay. No? Ginhakos siya. No? Sa bagay nga layo pa siya, ginsugata na siya sa iyang nga amay. Subot silingon ang iya amay, all throughout sang maghalin ang iya anak, kada adlaw nagabantay, sa talang nga tiyon nagabantay, kay basi ko may handong nga may tawong kun garhom nga makitaan sa unhan kag nagalaom siya nga iya anak no sugataon niya dayon nga kinanglan niya sugataon bantayan niya sa mga marites no kay ti kun wala ito ginsugata nga nakit-an to sa iban nga mga sulugoon basi kaglaban-laban damo to nabatian ang bata no laban-laban nabatian na tuguro mga pulong parisang boring bata imo nga waldas na wala pa sang huya nga magbalik pa di basi ikuhaon niya pag hindi ang bilin no ginprotehiran sang tatay ang iya nga bata no agod nga mga marites hindi makaatraka no hindi makahambal no sa bagay nga nagsinako sila agod nga himuson ang salo-salo. Tinigugma nga mga utod, huo. Ang kalipay sang Dios amo nga kung kita nagabalik sa iya, nagapauli sa iya. Paagi sa sakramento sang pagkumpisar kapag patawad. Pero ini pang agdaman sa aton. Basi may mga tawo nga daw asta subong hindi pa naton mapatawad. Kabay pa nga maghumok man ang aton tagipusoon, kamangin kasubong sa tagipusoon sang Dios nga Amay, nga handa magpatawad, bisan pa sa iya anak nga nagsakit sa iya. Ang anak nga nagsakit sa iya, nga wala pa siya mapatay, nagsiling na, tay, daladi akong bahin. Sang una, matunga gid lamang pagkabutang, kun patay na ang tatay o kunang nanay. No? Sa aton pa, ang pagpangayo sining bata, nga ihatag sa iya ang iyang pagkabutang, ang bottom line, doon nagasiling siya, tay tani gusto ko na nga patay ka, kay para makuha ko ng akon nga palanublion. No? Ba kung sa aton guro nga panahon, ni basi nga maliso ang apipingig sang nagasiling nga dalaadi akong pagkabutang. No? Yeah. Matsyag ko siguro kiwi iyang bibig, no? Basi makumusan, no? Nga nagasiling ka nga daladi ako nga pagkabutang, no? Daw may higin pangabudlayan gid, no? Tinigugma nga mautod, bisan pa daw mo ini kasakit ang ginhimo sang anak sa gihapon ang amay
nagpatawad sa iya. Laetare Sunday, Domingo sang pagkasadya. Huo. Ang kasadya, madalagid lamang kung may paghiuli ay. Kung ang kaangtanan nga naguba, liwat ka na kaayo, bangod kay kita, makahibalo, kag nagatuon nga magpatawad, o kung magpangayo sang patawad. Hinigugma nga mga utod, kabay pa, nga talupang doon naton kung ano kita kapalangga sang Diyos. Sa bagay, nga ining pagpalangga, mag-inspire sa aton nga magpauli sa iya sabak. Amen. Magtindog ang tanan. Nagatuwa ko sa Dios, Amay, nga makagahom sa tanan. Magubuhat sang langit kay sang duta. Nagatuwa ko kay Jesucristo, iya anak nga bugto nga aton Ginoo. Naging panamkon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Virgen. Ginsakit sa sugunupon si Pilato. Ginlansa sa krus, napatay kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa katlo kaadlaw na banaw siya, nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, ka nagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, makagahom sa tanan. Gikan dito magkari pa siya liwat sa paghukom sa mga buhi ka sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gikikaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanaw sa mga lawas, sa pagkabuhi. Amen. Mga utod, ang krus ni Kristo, nagapahanumdum sa aton, sa aton mga sala, apang sa pihak nga bahin, sang gugma, kagkaluoy sang Dios. Gani upod, sang pagkilala sa aton kaluya, mga muyo kita nga may dako nga pagsalig nga nagasiling, Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Ang langit nun nga Amay, maluluyon kag mapinatawaron, kabay pa nga ang mga ministro sang simbahan, magpanaksep pirmi sang kaluoy sang Dios, kag magtuytoy sa mga makasasala, kag mga palalang pabalik sa Dios, kag sa katilingban. Mga muyo kita. Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Ang sala, pagsupak sa Dios, kag nagahalit sa tao, kabay pa nga sikwayon namon ang kasalanan, paagi sa pagbaton sang sakramento sang pagkumpisar. Mga muyo kita. Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Ang maayo nga buwas damlag, maagong paagi sa pagtinguha, kag pagpangabudlay. Kabay pa nga sa magaabot nga eleksyon, sikwayon sang tanan, ang kultura sa pagpangdaya, paghusganay, kapag binaydanay. Mga muyo kita. Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Kabay pa nga makita namon nga ang pag-antos kag kabudlay hindi silot sang Dios, kundi bahin sang amon pagkatao. Kagkabay nga ini mangin kahigayunan sa pagpaskog sang amon espiritu. Mga muyo kita. Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ipahilayo ang mga lamharon sa pagsulay sang droga, sang malain nga barkada kag sa mga bisyo nga makahalit sang ilalawas kag kalag. Mga muyo kita. Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Tapos, ipangamuyo man naton ang mga utod naton sa Myanmar na naapektuhan sa makusog na linog. Ilabi na gid ang mga nahalitan kang nagkalamatay. Kabay nga madamo nga maalwan ng mga tao ang magpaambit sa ila kinahanglanon sa sining mabudlay nga sitwasyon sa ilaman ng pagpangalakaton. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Gamahanan nga Amay, itugot nga kami mangin saksi sang gahom sang gugma sang imo anak.
Agi sa amon pagpatawaray, paghiliusa, kag pagpalanggaanay bilang mga mag-ululutod. Pamatii ang pag-ampo nga amon ginahimo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palig magtindog ang tanan. Magpangamuyo kamo mga utod, agod ang akong kang inyong sakripisyo, mahamutan unta sang Dios amay nga makagahom sa tanan. Batununta sa ginong sakripisyo sa mga kamot, sa karayawan kami sa ngalan, sa tulman kapuslanan, kay sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, nagakalipay kami sa paghalad sa imo sa mga dulot, nga nagahatag sa amon sing kaluwasan nga walay katapusan. Kabay nga sa ulugo namon ini sing tinuohon, kagihalad ini para sa kaluwasan sa kalibutan. Pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Labayan namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kagangay gid. Takos kagangay gid. Iko gagapuslanon sa amon kaluwasan nga sa gihapon, kasatanan nga duog magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga Amay, gamhanan kagulay katapusan nga Dios, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Sa mabantala na niya, sa iya magintuton-an, ang iya palaabuton nga pagkasakit, ginpahayag niya sa ila, ang iya himaya didto sa balaan nga bukid, sa diin, kung sa sini nga paagi, iya ginpakita sa ila nga ang pag-antos nagapadulong sa himaya. Ini suno sa kasuguan sa mga propeta. Gani upod sa mga iles sa mga santos, nagaamba kami sa walay untat sa kalantahon sa imo himaya nga nagasiling. Sana
Santos ikaw nga tuod o Ginoo, pagtuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani, ipadala ang iyong espiritu sa pagpasantos sini mga dulot. Agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sa kinabubuton, iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iya inigit panagtag sa iyang magintoton-an nga nagasiling, magkuha ka mo tanan ka magkaon sini. Kay ini among akon lawas kay gatugyan para sa inyo. Ginoo ko, Diyos ko. Subong man, pagkatapos ng panihapon, iya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat. Kag iya naging palibot sa iya magintoton-an nga nagasiling, magkuha ka mo tanan ka mag-inom sa sining kalis. Kay iniya mo ang kalis ang akong dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan ng kasugtanan, nga igaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Si Kristo naman magkari ka, O Ginoong Hesus. Gani o amay, amon ginahalad sa imo ning tinapay sang kabuhi kag ining kalis sang kalungasan. Sa pagsaunog namon sang handumanan sang pagkamatay kapag pagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga mga takos sa pagatubang ka sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginodong dumang yung masimbahan nga nalapnag sa bugos sa kalibutan. Himpita siya sa paghigugma, upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon Obispo nga si Jose Romeo, kasatanan nga kaparian. Dumdumang mga sakop sa ningamang katilingban, nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumdumaman tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabyan, bato na sila sa pagtanaw sa iyong may himayaon nga nawong. Kaluoy man kami, ngaya dari karon nagatambong, ago maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw kay maghimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria Benen Ilos ang Dios. Upod kay San Jose nga yabana. Upod sa mga apostoles. Kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo. Paagi sa imo anak nga sa Jesucristo. Paagi sa iya, upod sa iya kadira sa iya. Ginahatag sa imo, Diyos, sa may nga makagahom, sa kaysan sa nga Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kagimaya, sa tanan nga mga tuig, sang magakatuigan. Tungod kay sugo sa ato manuluwas, mga muyok kita puno sa pagsalig, suno sa gintudlo sa aton.
sining nga ginapatawad namon ang mga nakasalat sa amon. Pag-ibig mo kami ipadaog sa mga palulay. Hinunoong luwason mo kami sa kalaot. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan na kalautan. Hatagi kami sa pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami, agad maluwas kami gihapon sa sala. Kagpaligo na kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga maginalauman na magabalik sa Jesucristo nga amon manluluwas. Kay imo ang ginharian, ang gahom at ang tibayan sa mga tuwing, sa mga O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagidait kinabilin ko sa inyo. Ang akong pagidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang amon mga sala, kundi pagtuo sa imo simbahan. Kagsuno sa imo ginsiling, hatagi siya sa iyong pagidait kag paghiusa. Ikaw nga nagakabuhi kay nagahari sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Pagidait sa Ginoo, yalagi hapon sa iyong tanan. Kag yaraman sa imo. Mga utod, si may kalipay, maghatagay ka mo sa pagidait. Peace be with you. Korderos ang Diyos na nagawala sa mga sala sa kalibutan. Maluoy ka sa Korderos ang Diyos na nagawala sa mga sala sa kalibutan. Maluoy ka sa Korderos ang Diyos na nagawala sa mga sala sa kalibutan. Matagi kami, O Ginoo, simbang ilahin. Mga utod, diyari ang kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan ang magidadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, pila ko takus nga magsulod ka sa akong pulian. Ang paimit lang lamang sa kapulong ka mag-aayong akon kala.
sa imo mamulag, manuluwas sang akon kalag. God of mercy and compassion, look with pity upon me. Father, let me, Holy Father, is thy child return to thee. Jesus, Lord, I ask for mercy. Let me not implore in vain. All my sins I now detest them. Never will I sin again. By my sins I have deserved them, and endless misery. Hell with all its pains and torments, and for all eternity. Jesus, Lord, I ask for mercy. Let me not implore in vain. All my sins I now detest them. Never will I sin again. By my sins I have abandoned pride and claim to heaven above, where the saints rejoice forever in a boundless sea of love. I ask for mercy. Let me not implore in vain. All my sins I now detest them. Never will I sin again. Palihog magtindog ang tanan. Mga muyo kita. O Diyos, ang pagkahalang doon, imo ginapasanagan ng tanan nga mga tao ng kabuhis ning kalibutan. Punang amon tagipusoon sang iwag sa imo grasya. Agod imo mahamutan ang amon panguna-una. Kag mangintampad ang amon pagigugma sa imo. Pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Palihog maglingkod sa makadali para sa mga pahibalo. Sa masunod niya Sabado, aton sa ulugon ang ika-5 nga Domingo sang Quaresma. So ini ang
Santos kami sa naton diri sa Sabado, and of course ataran naton yung selebrasyon dito na naton sa Ulugon sa aton parokya. Masugod sa Domingo de Ramos sa April 23. Tubtob na sa Easter Sunday. So gani ang tanan ginaagdagid sa tambong sa aton mga likaton sa aton parokya sining palabuton nga Semana Santa. So ini magasugod sa April 13, Domingo de Ramos. Kag ang masunod naton yung mga schedules sa Holy Thursday dito man sa aton parokya para sa Good Friday dito man sa aton nga parokya. Kag aton nga usual nga Via Cruces diri nga ginahiwat naton kada Biyernes Santo. So instead nga diri kita sa aton katiringban, kita magaupod sa aton parokya. So gani ang aton nga start sang Station of the Cross naton dira sa may Plazuela 2. So assemble kita alas 4 sa kagahon dira sa may Plazuela 2 kay upod naton ang Barangay Bulilaw, ang Barangay Tabukan, Barangay Taft North, ang Barangay Airport, kagang Barangay Navaez. So ina sa Biyernes Santo alas 4 sa kagahon. So dira sa may Plazuela 2. Kag subong man ang aton kabataan nga naga-join sa aton nga Hosanna Choir. So paday ng inyong practices gani sa mga Kristiyanong tumulong naton aton bilugan kag suportaran aton kabataan para sa mga activities dito sa parokya. So kami magapalibot lang sang sobre sa inyo agud bulig naton sa ilang mga snacks kag sa iba nila nga kinahanglanon para sa sining Semana Santa. So ang ilang activities magasugod sa Domingo de Ramos, tubtob din na sa Easter Sunday. So kinahanglan gid namon ang inyong hamili nga bulig. Madamog nga salamat. Palihog magtindog ang tanan. Aton gid nga nahibaluan nga sa masunod nga mga inadlaw, amo ang mga labing importante man nga adlaw sa aton nga historya bilang simbahan sang Archdiocese of Haro. Sa April 1, magaselebrar sa nga iyang ika-50 ka tuig sa pagkapari ang aton Archbishop Emeritus, Archbishop Jose Romeo Lazo. Sa hapon sa April 1, amo ang civic reception sang aton bag-o nga Arsobispo, si Archbishop Medefil Dodong Billones. Sa April 2, amo ang iyang misa kag installation. So ang Papal Nuncio to the Philippines no magakadto sa aton nga duog no. Kag mga 40 pa sobra ka mga obispo nga magakari agud magtambong sa sina nga selebrasyon. So ipangamuyo naton na kabay pa hatagan kita sa maayo nga tsimpo kag subong man sa nga successful nga pagsaulog sa aton pag say goodbye kag pag-welcome sa aton nga duha ka bag-o nga mga arsobispo. Ang Ginoo iyara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Kag bendisyonan kamo sang Dios nga makagahom sa tanan. Ang Amay, Anak kag Espiritu Santo. Mga utod sa may kalipay, malakat kamo sa pagidait na halad ng Santos nga misa. Salamat sa Diyos. Mayong gabi sa liwat. May gabi man, Father.